Mga kapuso barangay Kagawad nga nagpaboxing sa duwa ka menor de edad sa Molo, pasakaan sang reklamo sang amay sang isa sa mga menor. Pagpa-boxing, wala sang kompleto nga protective gears, dako ang risgo sunod sa isa ka boxing coach. Si Kim Salinas nakatuto. Desidido nga magpasaka sang formal nga reklamo ang amay sang 15 anyos nga babae batok sa Kagawad sang barangay West Habog-Habog Molo bangod sang pagpaboxing sang bata sini si isa ka 14 anyos nga kabahin sang LGBTQIA community sang Marso 11. Plano sang amay nga magpadulong sa Iloilo City Social Welfare and Development Office bus. Nakita ko din nagplamula guya kay bala mo amo man nagyapon mo nila kung hindi ko kon bulihon man nagyapon na bata ko. Gusto ko pailangon sa kaso na tungod na para hindi masulit sa iba ng mga bata. Handa ang Iloilo CSWDO nga magbulig sa amay. Madumduman nga ginpaboksing na lang sang Kagawad ang duwa ka menor de edad bangod hindi mapunggan ang away sa mga ini. Nagpangayo naman sang pasaylo ang Kagawad. Ginakabig sang DILG Iloilo City nga hindi husto ang akto sang barangay Kagawad sa pagdisiplina sa kabataan. Ipatawag ang Kagawad kag punong barangay agud magpatag. Dapat intap na nila ginistoryahan sa council. Council nga ang para sa kabataan na muna ang Barangay Council for the Protection of Children. Kaya kung may problema sila dira, istoryahan na with the assistance ng social workers. Suno sa isa ka boxing coach, tuman ka delikado ang pagpaboxing nga wala sa nagakaigo nga boxing gears bangod posible makaangkon sang samad sa ulo kag iban pa nga bahin sang lawas ang mga boksidor. Headgear, boxing glove, kag may mouth guard pa, pati ang groin guard, ang pila sa mga protective gear nga dapat yara sa isa ka boksidor kung maghampang sa boxing. Kag dapat hiwaton ini sa isa ka boxing ring agud masiguro ang safety sa mga humalampang. Kinahanglan may trained man nga referee sa isa ka boxing match kag dapat may nagakaigo nga training ang mga humalampang. In case nga masulida ng bata, wala man da siyang somebody nga ma-stop o kung tama gid ka delikado siya kay siyempre number one ang ginahit sina ulo gid, especially sa baguhan. Kag mag-hit na siya tudo-tudo bala nang way sa proper Sama na siya ako as coach, tama gid ka delikado magpaboksing-boksing lang kita da sa kilid. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.